Pisan sang kamatayon ni former Senate President Juan Ponce Enrile nangin matigdas ang ginpambuyan nga statement sa mga political prisoners kag mga survivors sang human rights abuses sang tion sang Marsalo. Si Enrile mo ginagkabig nga arkitekto kag chief implementer sang Marsalo o kun batas militar niya ng Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sa statement sang samahan ng mga ex-detainee laban sa detensyon at aresto kun selda nga organisasyon sang anay political prisoners, ilagin pahayag nga wala sila sang luhang ihibi para kay Enrile. Ila inigin lalagway bilang isa ka nagapangunang mga arkitekto sang kalautan, pagpamigos, kag korupsyon sa pungsod. Pahayag sang grupo, mga tawo nga yara sa idalom ni Enrile ang involved sa pagdakop, pagtorture kag pagkadula sa mga aktivista, estudyante, mamamahayag kag mga pumuloyo. Sunod naman sa pahayag sang Project Gunitang amo ang grupo nga nag-archive sa mga kasaysayan kag records sa Marsalo, hindi matabo ang isa sa pinakamadugo nga bahin sa maragtas ng Pilipinas kung wala ang papel ni Juan Ponce Enrile. Ang campaign against the return of the Marcoses and Marsalo ukon karma nga ginabugusan sa mga biktima sa Marsalo, naglaragway man kay Enrile nga maduglapas ang tawhalon nga kinamatarong kawatan kag laragway sang impunity sa Pilipinas. Kadungan sang kamatayon ni Enrile, ginbalikan man sa mga grupo nga masobra 3,000 ang extrajudicial killings sang tion nga may Marsalo kag may 70,000 naman ka mga insidente sang detention kag 35,000 ka mga kaso sang torture.